Miyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo, gid. Kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Lulit? Nakita ko bala. Nga kaina pablay ng lalaki nga nagasunod-sunod sa aton nga duha. Oo, nakita ko. Kaina pa gani nga ginapaiwol-iwol ko ang akon nga balikawang. Sa banta ko, sa akon na siya gasunod. Sa akon, mas gwapa ako sang sa imo mo. Lipat ka guro ay. Ang maayo pa, mabulagay na lang kita sa paglakat, Nga ahaw, na-insecure ka guro sa akon ay. Basta, mabulagay na lang kita sa paglakat. Dirak ka na. Ato na siya oh. Ay hala, ako lang tanyang sundon sa lalaki nga ina ba?
ako gid ang iya nga crush sa amon nga duha ni Lulit. Ha? Madulog ako Diri ako mahulat. Patod nga. Mapalapit siya sa akon. Ba? Nagtindog siya sa unhan? Siguro, nauya siya magpalapit. Kay kadamo sang tao. Ay, ang mayo pa. Dito ako malabay sa wala sang tao Hi! Sorry ka na lang, Lulit. Kay ako yang iya nga crush. Piho, nga mahisa gini siya sa akon, pro. Na, diri ako madulog. Wala diri tao. Patod, nga palapitan na niya ako. Kag magilala siya sa akon. Uy, ara. Nagapalapit siya matuod. Kung paagyan gid man niya ako sa pakusog, okay lang Uy, nagayuhom siya sa akon. Yuhuman ko man siya Hi! Hello. Ginatulok niya ako, Halin sa ulo, pakadto sa idalom? O hindi. Patod nga mga luyag siya sa akon. Kung mga luyag siya sa akon, mauo na lang ko dayon Kay kagwapo sa iya. Maskin nga nakamas siya. O hindi! Kinsabnit niya ang akon kulintas. Hoy! Kawatan! O hindi! Kawatan? Ay, ang animal nga snatcher. Ginsabnit niya ang akon nga kulintas nga ginasuksok. Hoy! Ibalik na! Ay, Diyos ko! Mano na lang ako siniman? Ano na lang ihambal ko kay Dairosing? Kung pangitaon niya ang kulintas nga ato! Pilimon, gabi na ho? Wala pagyapon si tatay mo kulapo? Sino ni Tita Koy? Nakita ko niya si tatay nga. Nagatanaw siya ni Nay. Ano? Nakasiguro ka, Pilimon? Unay, amo na sila ni Tita Koy. Nakita ni si tatay nga gatanaw siyang sini nga. Bomba? Ay, abaw! Ang animal? Urasan lang gida niya karon. Makuha ko nga daan dos por dos, Nay. Ay, hindi. Hindi na lang naton Pilimon pagbinlan sang panyapon si tatay mo. Ibusong ko na lang to, Nay Ari na ako Maayo kay nagpauli kagidman. Abi ko ginatake ka na sang heart attack dito sa sini nga bold. Hindi ka na magbutig kulapo, ha? Nakahibalo ako nga nagtanaw ka sang sini nga bold. Naginulusan man ganay ko ka mo. Nga nagtanaw ko sang sine. Nagbutig ko sa imo ka.
maayo. Maayo kinakahibalo ka? Ote, sinong upod mo dito sa sinihan ko lapo? Pangako niya, tani ika, pang palipas oras lang ya mo. Isuged na ko lapo kung anong ginbuhat mo sa sinihan? Bold gani ang pelikula. Gani porti kadamos ang tao. Hamak mo nga pulos lang igong ang mabatian mo. Kundi nadala man ako eh. Ginpamalhas ako ika. Kag wala ko gid mapunggi Ang ano? ang akon kamot. Ginbulong ko ang kakatol nga nabatsyagan ko. Sang ulihi, wala naging ko makagwanta. Nagwa ako. Oho, tanawa ang kamot ko ika oh. Oh, ano ina ko lapo? Nga nagahubag ina. Kinadtan isang bagsat. Susporti kadamo gali isang bagsat dito. Gani nagwa na lang ako Kanami gid sang diskuhan nga nakadtuan ko mo. Kanami magaling-galing sang dancer do sa mga tiki. Tilde na sa saging kadtuan ko nga kabarit. Ang chicks dito ya magsaot daw sa manog. Wala na iya sa gidkantuan ko nga beer house. Ang table ko to nga seksya, daw linta kung magsup-sup mo. Oh, Sa Samson, neryo. Ano, istorya nyo? Parte sa kanamit namit? Mas namit pa sa katuan ko nga restaurant? May toro to ya? Turo siling mo? O kap, katila ko gani. Ay wow! Mayo pasyatan. Nga bisan daw sa gago lang pero nakatilaw toro. Tagpilang bayad kung magsulod ka sa restaurant nga inaatan? 50 pesos, okay na? Bow, barato ba? Oo, barato lang. May paman pa nga kaldo? Gaga may kaldo pa haw. Muna yakap, basta bakal ka sang kalderita nga toro, may paman nga kaldo? Lolo Mores, ibutang ng pinggan sa lamisa kay makaon na kita. Ha? Makaon na! Hapon na? Ano ka, bungol? Nasudlan sang tubig ang dulunggan ko mo.
Kalain bala Albina. Nagabagro. Ay, abaw. Hindi lang sagad to slok. Makuha lang na karon. Ano siling mo, Albina? Sudan ta, bihon? Hindi. Ang siling ko, hindi pagsagad to slok ang dulunggan mo. Kay makuha lang na karon. Hindi lang magsinggit. Hey, dire ka na lang gani lulumuris ah. Ako na lang ang mag-iyo. Amo matuod, Albina. Wala ako nagakaon hipon. Ay, hala. Ara naman siya, oh. Ang lalaki nga pirmi nagalabay sa amon. Ay, ambot, ah. Kagwapo gid bala sa iya, haw. Type ko siya. Hi! Sino ka gani? Ako si Mansuito. Kahibalo ka. Gintawag ko ikaw. Kahibalo ka. May kasaysayan ako. Kagluyag ko nga may masugiran ako. Agud nga. Magmagan man balang akon kalisod nga nabatyagan. Amo gali? Ate, sige. Isaysay kay mamati ako. Sang una, may bana ako. Manggaranon siya. Apang inutil. Inutil siya. Gani nga. Hindi niya mahatag sa akon ng akon ginapangita. Kagtubtob subong. Ang tanom nga ginahalungan ko. Wala gihapon mabunyagan tubtob sa tinion nga ini. Mansueto, nalaya na ang tanom ko. Sige na Sige na Mansueto. Bunyagin na ang tanom ko. Pero, hindi ko yun na mahimo, Chacha. Nga ahaw. Ikaw yung gusto ko nga magbunyag sa tanom ko, Mansueto. Pero, hindi ko dyan mahimo ina, Chacha. Driver ko ya. Hindi ko ya hardiner. Hindi ko ya kabalo magbunyag. Isa pa, kontra sa akon reliyon, ang maghilabot sa hilikoton nga hindi sa akon ginapahimo. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang.
Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Ang oras ay... Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pang-power nap